Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-23 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Dali na lang gali mag-December, no? Pito na gid lamang ka adlaw ang nabilin kag magapanghamot na ang Disyembre 25. Ay, porti. Kadasig lang sang inadlaw ta action doors. Dugay-dugay, Disyembre na. Tigpalaskwa mo na, no? Magainop na, gitatubtob ka sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kag mga balita nasyonal karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Lasang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Ginabi-abi lang mga kaaksyon tang nagpakigupod na sa sining nga udto. Samtang iban sini busy pa bangod Lunes na Lunes. May mga hiling gawon subong adlaw may mga transaksyon mga kaaksyon. Pero hindi ta pagalipatan ha. Dapat naka-social distancing, face mask kag facial. Kunyara kita sagwa sa aton sining nga puluyan. Sa Bacolod ka man o kung sa Negros Occidental, mas maayo gid nga maghalong kita kada isa mga kaaksyon.
Sige, mag-inop na kita mga kaaksyon sa sining nga odto, samtang iban sini masako pa sa paghimos na sang palanyagahon, no? Sako pang iban, bangod man nga, nagahingagaw pa sang dapat hilingagawon sa sining nga odto. Liwat kita nga magadala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Yara na sa ilatag sa mga areas of assignments, mabatian na dugay-dugay. Kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga kaaksyon ta outside naman sang syudad sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon nga tubtob nga malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Samtang sa mga kaaksyon ta nga yaraman sa oriental side kag sa bugos nga Region 6, magainop danay kita sa sining nga udto samtang nagatimo-timo kamo sang palanyagahon ninyo. Ay, pretty. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB? Dalon ta mga kaaksyon ang balita sa Kapitolyo. Iga-report ni Aksyon Marlon Hinovia dugay-dugay. Human Resource Management Office sa siyudad sang Kabangkalan magasapol karon sa hapon agud nga hibaloon kung sino ang mga empleyado sang siyudad ang ipaidalom sa surveillance testing sa COVID-19. Samtang sa Manapla naman, 62 ka mga LSI sa banwa sang Manapla negatibo sa COVID-19, 37 pa kaiban ang gin-quarantine o yara sa quarantine facility na tala nang ipaidalom sa swab test. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon, COVID patient nga taga Barangay Felisa na tigayo na nga na-transfer sang extraction team sa isolation facility sa piyak sang tensyon nga nagluntad sa tungas ang pamilya kag taga barangay. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, manhunt operation sang Police Station 7 nagapadayon batok sa sining gwardiya nga nagluthang kagabi sa anay empleyado sang kompanya nga ginatrabahoan sini. Samtang sa balita sa Nukpo mga kaaksyon, maki-update kita sa natabong aksidente sa banwa sang Hinigaran kagabi. Duha sa mga pilason ang yara na sa maayong kondisyon na. Samtang ginahulat pa sang kapulisan kung magapasaka kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver sang truck. Balita naman sa patrol ni Aksyon Alvin Graba, implementasyon sang speed limiter sa mga buses truck kagiban pa temporaryo nga ginpauntat sang LTO. Samtang pila ka mga pumuluyo sa Barangay 1 sa siyudad sang Victorias nagareklamo sa bag-o gikan sa baho ni Guro. Sa baho gikan sa Poso Negro. Ay nanong baho ni nga way pagid ni maaksyonan. Samtang sa balita naman sa out of town mga kaaksyon sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. 4 ka mga persona nga nagkaladakpan sa separadong operasyon sang kapulisan kontra iligal nga pabulang sa siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Sagay. Solo botong ni Aksyon Roger Gotib sa sining mga inuras
Way pa kabutwa si Action Stephen kag si Action Percival Villamor. Basi karon dugay-dugay makabutwa man sila. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Action na Dorel Cabato. Kalitan nga ginbilin sang Bagyo Ulysses sa agrikultura kag infrastruktura nagdangat sa masobra 12 bilyones ka pesos. Kahanggod ba? Samtang bag-o nga building code nga magapabakod sa disenyo sa mga eskwelahan ginaduso ni Senator Gordon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga syudad sa Bacolod sa Negros Occidental kag bugos nga Region 6. Kalakip man sa bugos nga pungsod sang Pilipinas kag bugos nga kalibutan aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Action Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:39 ng aton oras 11:39 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban ha sa mga kaaksyon tang nagatutok na sa aton sining pagpangalagad via Facebook Live. Ginaknowledge na kamo. Ipadala lang inyo sining mga mensahe. Basta hindi lang damo gidha, jutay lang para makumudahan tatanan sa mga kaaksyon ta via Facebook Live nga nagatutok na sa sining mga inoras. Samtang sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton via Aksyon Radio Bacolod. Hatagan tanay dalupangod karon dugay-dugay mga mensahe ninyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Lunes, November 23, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw Lunes 13, 22, liwat 13 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining nga odto kay Ems Falgani kung Faigani. Greet ya lang duhaya ka mga ugangan sina Mama Minak kag Papa Patring always gid nga nagapamati sa programa ta from Ems Faigani no kay Noemi Dolibio Di Pedro ay puwerte nga apelyido no Noemi Dilobio Di Pedro mayong udto Action Rex namyaw lang ko sa pamilya Di Pedro kag sa bana ko nga si Jeboy Noemi Dilibio Di Pedro ini, no? Ayos. Kayo Kimuranay, may lang ang pagpamati dra sa Taguig Cyber Security Firm, no? Sa Taguig City. Kay Rinaldo Gaurino Perasol, may lang ang pagpamati dra sa Barangay Zamora, Pontevedra. Ayos. Kay Jomari Dingle, ba puerti Jomari Dingli, no? Watching live from Gardenville, Barangay Tangob. Thank you so much, Jomari. Salamat gid no kay Jose Marie and sa kay Liberty Benite Nobaldo may lang ang pagpamati no dra sa Bakyas Mansilingan no Jocelyn Kalamaan may lang ang pagpamati Jocelyn kay Kagawad Imbong Jo Campo kag pamilya Jo Campo dra sa Barangay Maaw ga monitor sa sininga odto. Martin Aliling from Imos, Cavite, may lang pagpamati kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Frislo King yu ba? Amo gid na Madam Virgie. Sige lang bala. May lang pag-monitor na sa imo Madam Virgie San Antonio Olpenda sa Celine Homes. Thank you gid
Salamat gid Madam Virgie San Antonio Olpenda. Kay Rejoy Colantro, may lang nga pagpamati sa pamilya Colantro dira sa Pandanon Morsia, no? Kay Ophelia Galiro Arce, watching live from Isabela with Jovelyn, Shelian, and Jano. May lang nga pagpamati Madam Ophelia Galiro Arce. Kay Heaven, kay Jocelyn Acevita Ulak, may lang nga pagpamati, no? Si Alex Montisa, haling kastiguhan na lang palihog ang pamilya Silo sa barangay Nabulao, si Palay City. Kag itimo na ang pamilya Sornitone sang barangay San Juan, Pontevedra, Labugaya na ang balita si Rex Upod sa BBB. Ay, pretty. Thank you so much, Alex Montesa. Thank you so much, Gidtoy. Anali Elizalde, may lang pagpamati. Salamat, Gid, no? Anali Elizalde. Beya Jonathan, may lang pagpamati, Beya. And greet siya lang si Scarlett kag Sanford ga pamati diri sa barangay Singkang Airport. Thank you so much, Gid Beya Jonathan. Ubos na nga ton sining nga ginabaligyada. Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rosso kag sa mga Ninas Boys, no? Kag sa kay Commander-in-Chief ya dira sa Ninas Rosso Shopping, no? Ayos, dagang salamat, Gid. And kay 28 Himagbon, may lang pagpamati sa pamilya Maghibon kag pamilya Orquiola sa barangay Mansablay, Isabela. Kay Idi Laos dira sa Kingtown, Victorias, may lang pag-monitor kay Nanay Isabel, halin sa kay Idi Laos. Kay Valencia Kinet, may lang pagpamati Idol. Ayos, thank you so much, Gid Valencia Kinet. Ayos. Sa kay Ulit Diffie Flores ES. Sir, basi may update na kung may biyahe ang Cebu to Bacolod. Salamat, Gid. I-update na karon sa aton sining probinsya, no? Ayos, sige, dagang salamat, Gid, sa inyo. And papas lang si 28 Magbono, pamilya Alcachupas sa sitio Baklayan, Barangay Bulad, Isabela. May lang pagpamati, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, standby na, ibalik kita, dugay-dugay. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan.
Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Buhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na nga oras, 11:49 na, kadasig lang sang orasan ta ba? Sige, standby karon dugay-dugay para sa aton sining SAP sa ERB, no? Sa aton sining SAP sa ERB pa province-wide, karon dugay-dugay, may i-draw kita mga ka-aksyon. Standby lang ha. Sige, ang parte sa Isabela, i-check ta niya na, no? Kung positive ining info nga ginhatag sa ato, no? Sa imo sa nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat. Katuantang balita gikan sa News Center upod kay aksyon na Dorel Cabato kalitan sang ginbilin sang Typhoon Ulysses sa agrikultura kag infrastruktura nagdangat sa masobra 12 bilyones ka pesos. Kahanggod mo no? Kag bago nga building code nga magapabakod sa disenyo sa mga eskwelahan ginaduson ni Senator Gordon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Region 6. Sila binadiri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag Bugos nga Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pero antisin Action Rex subong gali nga adlaw ginadumdum ay ka-11 na katuig sang Maguindanao Massacre. Ayo, gali no, subong Yes. adlaw. Karon sa hapon ang Negros Press Club may candlelight light Dra sa may monument. Yes, Action Rex sa may plaza nga Ato bang sang Negros Press Club mismo? Correct, Action Rex. So out of 48 ka mga suspects sa Action Rex, tubtub subong 8 pa lang sa gyapon na napasakaan. Ay ko na convict. Na-convict na sa kaso. Yes, kagalakip diri. Tida mo pag idang nabili ng Action Doors, no? Nagalakip diri ang mga police officers, may Oo. mga involvado, Action Rex nga mga amo sina nga mga sa nagluntad nga Maguindanao Massacre. So kabay pa nga ining hustisya Action Rex ang kumbaga ang full justice gid bala makuha gid Action Rex sa Oo. nga
mga nabilin man nga pamilya sining mga nabiktima. Mga 57 ni kuno Action Rex mong kay ang isa kuno wala gyapon nakita tubtub subong. Away gyapon makita galito. Ay grabe no. Sige. Teka bay pa. Sa balita na nato national, update kita na yaw sa kahalitan nga natuga man bala sining nga Typhoon Ulysses kay man sa bahin sang agrikultura kaga infrastruktura naglambot ya sa masobra 12 bilyones. Sa latest nga report gikan sa National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC nagapakita nga ang mga damages sa infrastruktura ang nagabalor sang 8.69 bilyones pesos sa diin sa Cagayan Valley na record ang pinakadako nga kahalitan nga amo yan naglambot sa 5 bilyones pesos. Ang Bicol naman naka-record sang 1.85 bilyones pesos nga kahalitan sa ila dito nga infrastruktura. Suno pa sa NDRRMC nga 88,700 ka mga kabalayan ang nahalitan sa bugos nga Luzon. Naglabot man sa 4.2 bilyones pesos nga balor sang kahalitan sa agrikultura naman ang ginbilin sining Typhoon Ulysses. Masobra naman 3.8 milyones ka mga tawo o kon 832,467 ka pamilya ang napektuhan sang bagyo sa diin tubtub subong nagapabilin pa sa mga evacuation center ang 140,000 ka pamilya. Magluwas diri ang Typhoon Ulysses ang nagbilin man sang 73 ka mga tawo nagkalamatay sa 68 pilason samtang tubtub subong padayon ginapangita ang 19 ka mga na-missing bangod sa paglaslas sang Typhoon Ulysses. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, insuwestyon naman ni Senator Richard Gordon ang pagtukod sang bag-o nga building code agud mapabakod ang pundasyon sa mga eskwelahan kag iban pa nga mga buildings. Magluwas sa mas mabakod nga pundasyon yin pahayag man ni Gordon nga dapat man nga patukuron ang mga patukuron nga eskwelahan kag building ang may showers kag toilets o kon comfort room. Kung hindi pagbaguhon ang disenyo sa mga pasilidad, suno kay Gordon, sulit-sulit na lamang nga kayuhon ang mga eskwelahan nga mahalitan kada may bagyo nga mag-igo diriya sa Pilipinas. Sa pagtukod sa bago nga building code, yun pahayag ni Gordon, nga dapat mayara sang plano in kaso may mag-igo nga kalamidad. Kalakip man sa dapat planuhan kung sa diin magakadto ang iga-evacuate, pila ang kapasidad sang kada building kag pagpasiguro nga nakaseparar ang may mga balatian o kung na immunocompromised. Dapat man suno kay Gordon nga mayara sang safe place para sa lactating mothers kag ilang lapsag sa tion nga iga-evacuate sila bangod sa mga kalamidad diri sa pungsod Pilipinas. Samtang update sa world record sa nga COVID-19 sa karon naglambot na sa 58,983,531 ang cases. Ang nagkalamatay diri 1,393,571 kag ang naka-recover 40,765,521. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton nga datos dire nagsaka na sa 418,818 ang cases. Ang nagkalamatay 8,123 kag ang naka-recover 386,486. Sa Negros Occidental naman, pinakadako ang kung pinakamadamo sa kahapon ang Negros Occidental sa bugos nga Western Visayas nga may mga bag-o nga kaso sa COVID-19. 47 ang nadugang kahapon sa Negros nga nagdala sa kabilugan nga 5,600. Ang Bacolod naman, Pero minaiga-highest ang Negros, no? Kundi ang Negros sa Bacolod. yes, ga bulos-bulos lang actually, Oo. Action Rex. Buwas ba si Bacolod naman, ito naka-schedule sila. Kala, sige lang. Sige lang. Basta follow lang kita gyapon sa health protocol. Malampuasan tagid ini. Laban. Yes, kaya tani. Sa Bacolod, 17 ka kaso na dugang kahapon Action Rex nga nagdala sa kabilugan niya 5,233. Ang Western Visayas naman, sa kabilugan niya Western Visayas, 106 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 19,029 kag ang aktibo nga kaso 1,777. May 104 ka mga recoveries kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 16,729 recoveries
sa Western Visayas kag may isa nga dugang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 523 death toll sa Western Visayas bungod sining COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action. Si Vanessa Mayo, siling niya, love you're wearing a nice Action Radio face mask, Miss Yes. Beautiful Dorel Cabato. Kalain. Thank you, Ma'am Van. Gapaway-way na ni sa siguro. Subong kayo gabi Oh, na to sa sa ila. Massachusetts mo. Minnesota. Minnesota, gali. Yes. Massachusetts. Layo man ang Massachusetts. Ambot lang. Basta ito para lang kay letter M man Japo. Gani man. Charot. Sige, may lang nga pagpahuway, Vanessa. Ah. Pag pahuway na, kaya ran sa kuno sa bedya mo. Wow, tidugay-dugay tulog na siya. Gani, sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:59 ng aton oras. Kada siglang ba? Rektahon tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. On standby na may kangtaran sa implementasyon sang speed limiter sa mga buses, black truck kag iban pa temporaryo nga ginpaunta tanay sang LTO, no? Sang Land Transportation Office mga kaaksyon. Kag pila ka mga pumuluyo sa Barangay 1 sa syudad sa Victoria sa tensyon nagareklamo sa baho sa gikan sa Poso Negro. Nanuning Poso Negro naman way ni maaksyonan sang barangay or mga residente sang lugar ato ni baloon upod kay Aksyon Alvin Graba. Yaring detalye sang balita, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginpahold temporaryo ni LTO6 Regional Director Eric Leonard Tabaldo ang full implementation sa pagkausar sang speed limiter sa mga bus, panel bus, kag iban pang mga truck action Rex, especially in mga PUBs matapos unang ginmando sang national office, especially sang DOTR tinalikdan niya bulan nga dapat tagaan na sang unto ko ng full implementation. Sunod diri kay LTO Chief Ruben Tampus sa pagpakisapol sini tinalikdan niya Biyernes sa regional office dito sa Iloilo, nagapangabay sa ila si Tabaldo nga temporaryo i-hold lang danay o kung i-suspend ang implementasyon sang speed limiter diri sa Western Visayas sa rason nga number 1, wala pagid sang mga nagakaigo nga training ang motor vehicle inspector sa idalom sang LTO Region 6 nga amo kuntani ang maga-supervise samtang gina-install ining mga gadget sa tagsa ka mga bus kag trucks kag iban pa. Ikaduha nga rason suno kay Tampus, wala man mahibaluan kung sino ang supplier, and at the same time wala pa nila mahibaluan kung sino ang accredited nga supplier sang sining speed limiter. Way pagali sang stocks in short. Wala pa sang stocks gid action na Rex. Oo, kag hindi man maka-implement kung wala pa sang inugtakod ang natungdan nga LTO sa Region 6. Yes, action na Rex plus way pa man nakaagi training ang motor vehicle inspector. Kuan na yaman nag-implement na sila nga way pagali na. Animan, kaya sunod diri kaya Tampo sa iya madumduman, isa pagid lamang diri sa Negros ang nagkuan bisan sa Western Visayas, isa pagid lamang ka bus company nga ginagi-implementar ining speed limiter. Meaning with no commercial value ang Balyakar Transit Balaccionarex. Okay, isa malang di kag solo malang nila mo. Ni solo pero sunod saya may mga truck pa kag iban nga mga panel bus, panel truck, iban pa nga mga for hire bala nga mga truck Actionarex. Sa diin sunod saya kag sa madamo nang tion nga kabaton sa reklamo ang ila sini nga opisina nga sa inasud-asud nga construction Rex, inasud-asud nga mga aksidente sa dalanon involving sa bangon man sa overspeeding.
And maayo kung tani iniya, sunod sa iya, kaya maghagan-hagan o kung maibitar abi ang pagpadalagan sa mga driver ng isang madasig abi, bangon makontrolar ang pagpadalagan paagi sa sining speed limiter nga igatakod sa speed sa speedometer sa isa ka salakyan. Diriya aksyon na reksuno sa iyang man mahibaluan paagi sa GPS ang isa ka particular nga bus company o kung tracking services, and through GPS mahibaluan sa main office nga naga-overspeeding ang ila sini nga mga driver aksyon na Rex. And sunod gani sa iya nga mas maayo man ini kay kung halimbawa ang speed limit gid lamang nga parte ni sir o kung natalana sa isa ka salakyan o kung sa isa ka bus nga tub gid lamang 70 or 80 kilometers per hour, nga kung maglapaw sa speed limit, inaya nga magahuni kag hindi mauntad sa paghuni ang Pero speed saan o limiter. gidang implementasyon sini? Kuno sa iya, most probably kay next year na lang ni, kay maagi sa training Manila pa, plus kunti December, ang pagwa sang kwarta, closing na bla, ting mabrubudlayan pa ni, so most probably sunod sa iya, by next year, maumpisahan agad ni, kay paidalon pa sa training ang mga motor vehicle inspectors. Why panigali sa sa Piho? Panisa Piho sa Western Visayas, It's either pero sa nga ma-start next year or another naman year. Oo, Kag depende. base kung matampukan pagikagadamo sang mga activities pa sa LTO nga mauna pa dribla. Aksyon na Rex, man yan ang sunod sa iya nga kibot man gani siya kay ginaamat-amat na kunta nila seminar ining mga nagapanag iya bla mga tracking yung ultima ora sa meeting nila sa dinagdikdan niya Biyernes apps untat lang anay kay way pata supplier. O ikaduha way pa na training ang aton nga motor vehicle inspector dito sa Manila. So untat danay ari ang pahayag ni Sir Reuben Tampos. Ang speed limiter subong baligigin hold anay ang pag full implementation may schedule training ang tanan nga mga motor vehicle inspector. Kagang concern ang supply sang gadget mo pa na ang problema kaya wala gising accredit sa Department of Transportation mga dealer na o suppliers ng gadget. Sige pa hold na subong sa regional office nga hindi na pag full implementation na until nga ma-train na tanan ang mga motor vehicle inspectors. Wala pa advice kung kasano ang training. Muna na subong ang ginahulat, itibalo ka naman year-end, ang budget, wala naman sa training, wala pa kami by December, mabala na. Sa Manila na ang training sa mga motor vehicle inspectors. Kaya matabo, bali ang LTO na ma-determine, ma-calibrate, para at least uniform implementation na. So na Rex, kabahin kita man sa pahayag ni Sir Reuben Tampos. So mo probably by next year, amo na ni ang full implementation action na Rex. So sa lugong pagid naton nga balita kag impormasyon, personal man nga nagpadangat sang reklamo sa Action Radio Complaints Desk. Ilig si Diana Maravilla, bangod man sa aligasyon nga mahinay nga aksyon ni punong barangay sang Barangay 1 Ciudad San Victorias nga si punong barangay Edna Durana sa problema sang baho nagikan man sa isa ka Puso Negro dira sa Puro 4 Barangay 1 sa Ciudad San Victorias nga sa pihak sang problema nga nagtuhaw in fact suno sa taga-reklamo gikan kay Edna Durana kag base man sa dokumento July 20 nga nagtuhaw ang ining problema kag ginusisa na Action Rex ang sanitary inspector sang Victorias City Health Office. Tinalikdan man nga September 20 and base sa rekomendasyon dated October 22 liwat nga nagpagawa sang mando ining si Dr. Richard Garlitos ang tagpamuno sang Victorias City Health Office for punong barangay Edna Durana nga dapat aksyonan ang problema sang baho gikan sa Puso Negro sa puluyan ni Regina Gabutayaw sa diin suno sa ligasyon nga ang tubig nagikan sa Puso Negro nagagwa na
pakadto sa kilid sa gamay gid lamang nga kanal pero wala pataklob. That is why nagalisngaw ang baho. So ang concern diri sa nga Di na nagalinang po ang higko na nga gagi sa Puso Negro sa mga residente mandira? Gigid na action Rex sa gamay nga kanal wala. Gamay-gamay nga kanal. Actually ang Puso Negro ni nga ginapanagiyahan actually sa Puloy-an ni Rihina Gabatayaw. Oo. O diri na siya halin aksyon na Rex. And kunti maglapaw kaya posibilidad sa pagpati man sang tagreklamo nga puno na bala. And dapat kung tani kung ano ni suyo panabis ang isa ka ang ining septic tank. Paling kay ti way man ginaaksyonan ti galapaw abi kag ang tubig gikan sa sa sining Puso Negro. Pero ginkadtuan na nada sang mga inspector sang sanitary na dra or sang barangay mismo? Ang September 20 Action Rex, ang sanitary inspector sang September Victorias. 20 pa? Oh, September 20 pa. Tapos tubtub na October 22 ang pinaka-latest, way mangyapon action sa kapitan. Edna Durana nga ang mando dapat aksyonan na ang problema kay ang concern is health hazard sa mga pumuluyo. Ari aksyon na Rex ang pahayag Kaya ano ang balsang barangay kapitan eh? na-interview taman si Kapitan Aksyon na Rex, may pasalig man siya, palabay, pabati taman ang iya sining sabat. Next O pati, anta sabi karon kung anong sabat niya sini, kung anong pasalig ni September pagali ni, way pagyapon maksyonan dira nga amo lang ng problema dira. Ani man, amo na ni Aksyon na Rex, kung hindi pa ni kalabuot kagintawgan nato na kagina si Kapitan Edna Durana, hindi pa siya mahambal nga by next week, no? Ano? Hindi siya mahambal by next week tapuson ta ng problema. Hindi siya magambal nga? Kaya nagambal siya, okay, by next week, aksyonan ta ng problema. Nga next week pa o? Gani man by next week. May ano siya? May kantuan? Hindi, may kuwan pa siya aksyon na Rex, may mga ginahikutar pa siya ng iban nga proyekto. Kadugay na ng kuwan ano pa ng klase ka hikutar na ng ubrayan ng dayaman? Actually, nagtukawang problema aksyon Rex, July. King July pa na nagtuhaw ang problema, ginpadangat na nagilayon sa opsina niya, waya pagyapong maktuhan, tapos kung ipadangat gani sa Action Radio, next week na naman. Next week na naman, follow up pa ni next week kung anong iyang kuwan. Anong klase ka kuwan ni man? Pamatian tabla ang una kagang problema, even Sige ang be, pamatian tabla na yung problema na. O ni Mama Diana Maravilla. Panawagan ko sa ila nga kung pwede kayo ho nila ang kanal-kanal ang ginhimo nila. As per instructions ng City Health, ang recommendation nga ginhatag sa ila, wala ginmaksyonan sang kapitan. Subong man sa tagbalay-bala sa natungdan si Maricor, ang Puso Negro nila, sa sulod balay nila, buta na bilang Puso Negro sir nila, ang tubig dapat ni agyan gid na mo. Di kung may matyag ko, kung may makluan man da sila sa ila da, gabasyada sila sa tubig. Pero ang concern ko di sir, ang health, pagdason ang barangay, bala si para kay Kapitan Durana, kwao niyang atensyon ni Maricor. Kay pila niya personal niya nga ginagamit, nga gaguluwa di sa kanal-kanal. Aksyon na Rex, no? Naghimo ang barangay sang gamay nga langgit nga kanal-kanal. Pero that is why suno kay Kapitan kagin padabuta, ginpadangat sa iyang problema, suno diri kay punong barangay Edna Durana. Sir, aksyonan ta ina sa madason nga semana kay kabalukan mga nagliligad so may problema sa pandemya, so ang tutok nila sa pandemya kaga napabayan ang ining nga lipatan bala nga ining problema de Edna Durana. Brother, Araw-araw na pandemya naghipos na sila dayon. Oo, nagipos na sila dayon. Araw pa ang pandemya nano tanan gid kamo nagahikutar sang pandemya das barangay niyo sa prangkang istorya. Oo. Amo ni aksyon na Rex bantayan tani kay siya mismo nagambal kay may nabakal na siya simento, may mga materials na sila abi nga ginda parte ni sir para dira aksyon na Rex sa sining problema. Dugay na sina July pa na nagumpisang problema hasta subong wala pagyapon maktuhan dira. Ni man apat na kabulan aksyon na Rex. Apat na kabulan nakalipas wala pagyapon aksyon. Oo. Na anong klase? Anong barangay sinadaman?
Puro 4, Barangay 4. Barangay 1. Barangay 1. Oo, sa Victoria. Sa linadampi ng Barangay 1 na? Lapit lang guro ni sa may city proper action na Rex. Kay lapit lang man niya sa isa ka baligyaan man dira sa proper kuno mo. Hambal ni... Baligyaan kung isa ka punarya. Oo, kasi Do, ara da sa likod sang barangay, isa ka funeral parlor mo, do mo na dang barangay 1 blad ang pag-insindi ko mo. Oo. Ikadugay na nga problema, wala sa gyapo na maksura ni Kapitan da. Anong obra ni Kapitan da? Tulog? Mga barangay officials da? Anong tulog? Kadugay na nga ginparabot sa inyo. July pa na, sa subong wala pa sa gyapon. Man, ang reaksyon na Rex, ang pasalig ang pahayag ni punong barangay Edna Durana. Wala ginasir namon yung nakalipatan, kaya hindi na project na namon. After sa dito sa ilang kabiro, ila na nadason. Sige yung tagaan, may mga sininto na ko na ito na pastor, kaya gusto ko sinintuan lang. Dahil takluban, para hindi na dalaman ilang drainage. Pinapiparahan ko ba na mo, wala ko ginakalipatan, hindi ka malumig ko sila nagareklamo, ginada sila ya. So most probably, kasan-ota ni ma-aksyonan. Next week na sir. Next week na namin ko lang. Salamat, Kid. Basi may mensahe ka. Sa Zone 4 dira, sa Barangay 1 Victoria City, kabay nga maintindihan man ninyo sa subong yung sitwasyon sa barangay para ilamin na sa subong ang pandemic na time, daw wala pa tayo kagiging maayo tungkol sa amulan ng ilamantayan pang pa rin sa pandemic ni naton. So, kabay nga mahulat-hulat lang kamo, kaya na wala ginanamon ginakalipatan ang project nga iladra. Kasi minto, ginada natin kay ang tanan ng mga konsugo sa tanan nga tao, dira gagi. Kabay tani, maintindihan man nila ang sitwasyon namon sa barangay. Kaya ang barangay, nagkapaninguha man sa mga problema sa barangay. Kagkabay pa maintindihan sa taga-barangay, kaya kung disla kinchindis la to istaro? Mas mayo gani para mabatyagan para mabatyagan nila ang hingyo sa mga pumuluyo, hindi lang na isang apektado sang drainage to, Puso Negro. Oh, ti kun ibutang das kapitan, mang hindi ginadas kapitan, kabayon takap, hatagan mo na aksyon kay Puso Negro na iya mo, may kon negra kay okay lang na. Di Blackson Alvin? Correct. Kaya kon pa na. Puso Negra daw wala Puso Negra, no? Puso Negro ara. Ang Puso Negro kay balo ka mo kung ano ina ang kaundan sina. Hindi man na mag-agid ang tubig, di ba? Saksyon na, right? Ginagyan ina sang higko sang tawo, kapitan. Sino tong kapitan to? Edna. Ano to? Durana, no? Kung nagka-insinde, kaga mga barangay officials, giho, anyo na ina. Para na sa mga residente niyo. Di na para kung kay sino, ha? Para sa mga residente niyo, kaga, way pa na klaro kung di nyo na pagyon, kag nanon nyo na, ano nang himuon nyo? Di ba? Di na gamba lang sang aksyonan nila, ti aksyonan nyo. Ano nga klasik aksyon na? Mayara kamo work program? Kung anhon nyo na, alang-alang pasuyupan nyo na, alang-alang anhon nyo na. Gamba lang sa dason tuig? Dason simana. Dason simana niya aksyonan? Oo, dason simana na lang kuno aksyonan. Di dapat himuon nyo gidna. Kay tokreon ka mo sang inyo palatuntunan kung hindi ninyo ina maaksyonan. Lantawon ta na next week kung maaksyonan ni Kapitan Durana na. Saksyon na, Rex, follow-up tagid ini by next week kung ano na ang nalabutan sang ila sini nga promesa kay ang kanami sang plano mo, himuan kanal kag takluban para hindi mag-alis nga ang baho. Himuan kanal? Himuan kanal. Ti dinasta ng kanal ba siguro glawig na? Ano mo na ang problema pagit? Tiyama ko muna maglalapaw na ng tubig na nagkuhan sa Puso Negro da, sobrang nakahasol ya sa mga residente da. Okay, giglan taon taksya direct in kaso gid man amo pa na sa gyapon ang problema, ti base si kapitan ng matiner na dito, kay siya ma. Ano? Si base si kapitana ng matiner dito kag i-challenge bala sa pumuluyo, ikaw naman tinerde para maklo mo man ang problema. Laban kung hindi sa mag-aksyon siya naman tong patiniron to. Ibisan duwalang kauras. Mareklamo gina siya. Oo. Dan how much more ang problema nga ginaagwanta sa mga pumuluyo sang sina nga mga pandemya pa yung rason ni kapitan nga tanan nga oras pandemya lang na pandemya. Oo,
hindi lang man na sa tanan nga oras niya kay baho basin. Ang baho ya mo yung ginakalad ka daya sang tawo ya ho. Oh, Amako mo yung tungang gabi kagahon nga naga pamahaw ka, naga panyaga ka, naga panyapon ka, galisngaw ang Puso Negro. Epekto pa ni Action Rex basin balay ang may epekto man sa ikaayong lawas bala sa isyu sang ikaayong Pero lawas. respetuhon tang ginambal sang barangay, especially ni Kapitan Durana nga next week hatagan nila aksyon. Ang problema lang nga next week pa. Kay kadugay na July pa na nga problema gali da amo pa lang yan naggiho sila ka mga uyaya klase ka mga opisyal ni. Action Rex. So lang taon ta by next week kagliwat ta i-follow up ang aksyon nagikan mismo kay Pero nagpasalig siya? Ginpasalig dyan. Di sa magpasalig-pasalig kay Dre kada udto ipanyagahon tani siya. Yes, try tagid na by next week kag himuan taga siya po na Next week Action ano Rex. tong adlaw to? Wala Ano nga pa pizza? sa ginhambal nga Basi anong next adlaw. week to another next week pagid? Oh, no, kag manghambal na next week. Ay, ugali no, nalipatan ko. Bagay, nagdigat pa ganito. Next week, ang mahahapos lang datod lo antas kapitan ay ara na subong ginaprogram na namon ang problema within siniguro nga semana taga na namon aksyon or maybe next week ma-aksyonan na inang problema. Amo na dapat kapitan isabat mo. Kabay pa aksyon na Rex, kay nagambal man siya nga may napakal na siya, kag may na-produce na sila. Ano nga nabakal mga- yan? May semento na. Okay. Di ko ready, kung no? may nabakal na siya. Oo, may nagbakal na siya, kaya nagbakal na siya sa mga gamit. Irespetuhon tang inambal ni kapitan. Kaya kung hindi na matuman, lang taon ta next week, no? Sige. Ito report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadugay na nagaling problema Kapitana Durana kag ginpabayaan pa na July pa na nga request sa mga pumuluyo da sa imo sa mga barangay officials sang barangay 1 dira sa Victorias hatagan nyo na igtalupangod ho hinugay sali ka pabungol kag pawala lang irason talang COVID-19 ano kung COVID-19 now o tanan-tanan ariglar gid kamo sa COVID kada adlaw mo lang naobrahon nyo COVID lang ang panghimaryon nyo yang panghimanwan ninyo way nyo gidaobra ga problema ga penitensyang mga tao da adlaw gabi ho kagahon sang Puso Negro nila nga gaalawas na dang mga higko na dira no lantawon ta na next week kay kung hindi man lang kamo maka-aksyon da nami na gid na da nga siguro ipamutang na dang mga ulo ninyo para ibalaan ninyo kung anong gusto ninyo nga himuon sali man lang kamo gapungkod ang mga barangay officials kung hindi ninyo matatapan ang problema sang kasi Mario ninyo ginpadangat tina kagin kadto na di personal sa Aksyon Radio nga problema para mabalaan mo Kapitana Durana hindi ta magsali ka pabungol da kay hindi man tabungol di bla kag hindi man tabulag nga hindi kita kakita sang problema sang mga pumuluyo mo. Sige, daligid lang kay yari na nga ton sining tagdaog ho. Madro na kita. Magabot kita sang mapalaron nga tagdaog sa SAP sa ERB sa sining nga oras. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos! Sige, daligid lang ha kay draw kita sa aton sining winner sa SAP sa ERB. Okay, sige, lantaon tani kung magkasabat ini siya sa aton sining SAP sa ERB. Simple lang naman ang pamangkot diri then madaog ka 500 pesos mga kaaksyon, no? Gina-check na ni Aksyon Oliver Paso ng linya sa aton sining winner sa sining udto. Ba layo-layo ni siya pero i-try ta siya, no? Nga malabot ini siya, no? Way garing pre? Way garing? Way garing. Basi kung out of coverage siya, no? Out of coverage gid siya. Isa pa? Mayara ka na to?
Sige, gabutin mo ang iyang number. Ay, perti. Sige. Isa pagid, makuan kita kay wala naga-ring ang isa, no? Pero ang isa, Rio, lantaon to ni. Ay, do babae man na, gihapon. Cannot be rich man gihapon, no? Magabo taliwat, no? Para sigurado. Ay na, nung 500 pesos ning nagahulat sa imo, hindi ka? Daligid lang. Wari kay lapit-lapit niyo. Na siguro no listener tagid na. Lan taon to na. Kung makasabat siya, mga ka-aksyon, no? Daligid lang ha. Kay 500 pesos mga ka-aksyon ang nagahulat sa aton sining tagdaog sang SAP sa ERB. Sa subong simana, mga ka-aksyon, tatlo ka mga winners tani actually kay nasa Action Hotline, Action BBB, kag Action Reports afternoon edition. Karon naman, no? Okay? Aran siya? Daligid lang kay ginadial pang number niya. Do sobra maning number ya. Sobra maning number ya. Sipabla kay do sobra na sa. Sobrang number ay. Ginadial mo, bro. Ambot kon sobra ng number ya si Pabla. Sobra na. Ari naman daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta, Action Radio Philippine Standard Time, last 12:24 ng aton oras, sobra na ang number, no? Pero buhinan mo na guro sa punta. Parang malantaw ta kung siya gid man na, bas hindi na siya mo. Daligid lang ha, kay gakwan pa, ga-dial pa. Sige. Standby sa report ni Action Artay Hopon sa Bacolod City Government Center kay hibaloon ta dugay-dugay, no? Di na tong hawid ko. Basi kon okay. Duway ni sa gasabataw. Sige, daligid lang kay do ay gasabat. Garing lang nga garing. Do hindi siya kauriyon sang 500 pesos yan na wagtang na, no? Nawagtang na. Siling ni Ming Gallego, gapis ling niya. Good noon, Busing Rex, Kantong, Barangay Santa Rosa, Murcia. Watching live via FB. Yudipurma, wala gigtada. Birahi sila tanan, Ayo, gid. Sige, dali gid lang kay gadayal ta. Way gid guro ni Action GM kag Action Oliver, way gid na guro. Way na isa naman madayal taliwat Way sila gana sang 500 pesos ara siguro basi may gana na. Madro kita liwat, no? Another number, ika-tatlo ni nga numero. Basi busy sila subong nga Lunes, no? Kay balumanta Lunes nga daan mo. Tingalos kalabanan na kung may obra, para lang sila obrahan. Pero ang taon to na kay Garingo, ambot ko masabat ni siya. 21 years old. 21 anyos, no? Ang taon to na kung makasabat ni ba kung ga company? Ga tigang bla? Gapanyaga. Way sang nagasabato, taga Sumag, Bacolod City. Ang ginatawgan ta, mga ka-aksyon, no? Bossiling ni Trexie Busio, ako na lang tawgi, bala sabat ko dayon mo. Ti Trexie Busio, may intre ka de. Kung may intre ka di, kaligiti, paano ta ni pagitaon, ding intre mo ni kaya mo ni. Ari na siya. Hello? The subscriber Ay, cannot be reached. kung man gyapon do, idol ko man ang gasabat gyapon. Huwag giga salabat, no? Rigoro, sigurado ni nga rin ni sila balaya mo. I-try ta na ako, liwat Huwag gidaksyon Oliver. Mga 21 anyos ang aton sining ginadro subong. Huwag gyapon.
Sige, daligid lang mga ka-aksyon na, standby anay. Kay palusuton ta lang niyo Standby na Action Art sa balita gikan dra sa Bacolod City Government Center kag balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ari na, piho gid niya masabat gid ni. Kay muning pangidaron mo. Mo sa pangidaron ni Action Jorisel Hainabla. 61 years old. Galing gid way maniga sabat ni. Hello. Way gid basi natulugan is nanay. Gapanyaga. Hello. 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 Hello, mayong udto. Ano to? Mayong udto si Teresita Libne. Oo. Lalaki, babaye? Yabana. Ang banaya din si Teresita. Dala mag-grapa natin Isa din sa nagintra nga promo? Dala ata pati Din sa? Ano, sir? Sino ni? Si Teresita Libara. Pare ko, sir. Ay, ikaw ni Teresita? Sir. Taga din ka gani? Taga Puro Kanaan, Mandalagan, Bacolod City. Puro Kanaan, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Anong ginintrahan mo nga promo sa radyo? Sa isang chapter. Sa sang Aksyon no Radyo Bacolod. Correct na? Aksyon Radyo Bacolod. Gapamati ka da, Teresita? Sir. Subong? Sir. Anong programa gani Subong? Ang BBB. Aksyon BBB. Ayos. Dagang salamat. Congratulations. 500 pesos ang batonon mo, no? Amo lang na nga akong pamangko si mo, Madam Teresita. Ano to ganing ngalan niya to? Teresita to? Teresita, no? Sige, congratulations. 500 pesos. Sulat-ulat mo lang dang text ni Action Marnie, kagang confirmation, kagang mensahe na gikan sa pera, padala. Congratulations, Madam. Thank you so much, Ged. Salamat sa Action Radio. Okay, salamat. 500 pesos. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 ng aton oras. Madam Teresita, congratulations. Ikaw ang winner sa aton sining nga SAP sa ERB. 500 pesos mga ka-aksyon, no? Ulat-ulaton mo da, Madam ha, dira sa Mandalagan area. Puro kano ganito sa to? Purok Santan? Awa? Purok Kanaan, no? Barangay Mandalagan na to, correct, no? Purok Kanaan. Dining Purok Kanaan gani man. Lapit na guro da Action Oliver Pason. Piyak lang na sila, no? Sige. Congratulations, Madam. Hulat-hulaton mo lang ha. Ang text ni Action Marnie, kagang text ang pera padala. Kay siguradong sigurado na, no? Sige, katuan tanay si Action Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa COVID patient nga taga Barangay Feliz sa Blahon at Tigayo na nga na-transfera sang extraction team sa isolation facility sa piyak sang tensyon nga nagluntad sa tunga sang pamilya kag taga barangay. Yaring kaunta sa report ni Action Art Tayhupon. Sa detalye, Action Art.
administration team nga magluwas nga na-extract o nakuha na nila kang nasa sa isolation facility atong pamilya balasang nag-positive nila sa Bangga Tutong sa Barangay Pilisa na pantangan naman nila dito sa notice o kung yung gilabutan na tapa nga nagapaybalong at may COVID patient ina nga pamilya o kung nga compound. Now, sunod din ka Mr. Pinida, sa primero nila nga pagkanto dito, medyo may attention gitman, pero sa linya sa na-explikaran nila kay ti kompleto, maniagkag in fact sa linya sa bilog ng Metro Bacolod, ang extraction team, amo gitman na nagakuha sa mga pasyente, kag wala inigla. TY man to sang PPS to? Maging sok-sok to sila? Hindi man to iya team ang nagkanto. Ti kay sino to team tong sakay sa ambulance to? Iya sa barangay to, Barangay Pilisa na ambulance. Ti dapat na kakompleto na sa PPS nang naga-responde ka nagakuha sang pasyente. Hindi kay mag-short lang sila kag magpakita sang ila sa ning talikod-kod Ang papel sa Dr. Rex, sila itong mapabalo na mapreparar kay kantuan sa CDR mo. Ti sila mapreparar ambulance pang gisakyan nila? Kaya takabalo ko na mo lang itong... Kay sino to ambulance ka barangay to? Ang mag-gob lang ambulansya ang ginasain sa mga barangay. Oo, tiyan mo patong sakyan nila. Tapos, anay ginsita sila, nagdalalagan man sila pasulod sa ambulance nga, ambulance ginsakyan nila, how? Kadamo man sa mga barangay service da, nga, preparar ka mo. Wala ko kabalo na sa ginsakyan kung nga ambulansya, pero kay para guro nga makita layo pa, why man sila gasin, why man kung ano, kundi ang tinutuyo sa to kay BHERTS tong gargak sa Rex mo, barangay health emergency response team. Kamo tong magkadto nga ma-inform. Tigalingan mo tong sitwasyon kag wala matakbalo kung anong gintulaan nga naglabot sa punto nga nagdinalaganay dito sa area. Di kay makuha sila why sila nakasuksok sang PPE to? Hindi man to extraction team kay sa hapon lang nilabot. Hindi extraction team kag ambulance kinsakyan nila kung nag-inform lang to sila kung barangay vehicle service ang ila ginsakyan to hindi kay ambulance nagpakahapos maning mga animal niyo. Ati kay yaman to ka Pilisa Action Rex mo nga ambulance blood. Nga dito na assign sa ila. So anyway, so diri kay Pinida ti sa uli na plastar na. Ang isa ka short pa puti ho. Lugitaon pang iyang luko-lukuan. Gani man. Dati pa anyway, Ariel, palayag ni Mr. Ernie Pinida kung anong natabos ang hapon, kaysa ang afternoon sila yung nagkanto dito mo. Kaya guwa sila Action Rex, kundi may mag-positive sa laboratory. Ang ginawin sila, ginarekta na tawgan ang barangay official na i-kantuan na kag-inform kag i-lockdown ang isa ka area nga mayroon positive case. So, ari ang palayag ni Mr. Ernie Pinida right after nga sila dito ang nag-respond upod sa ila sining team. Next status pagkapon, pero anak ko nga cluster mo na ang extraction team. Wala na liwan. Ang barangay, nagkakulang na yan, nag-inform. Kag nag-preparar sa pasyente. Ginahimo na, ginahasel-os na dayon ang lugar na hindi nag-preparar. Pagkat ito may harap resistance, pero after nga na sa hindi sila nag-report ng pagkado. Ang mga sampayag ni Mr. Ernie Pinida, ginabalikan na ito ng Kapitan Dras Pilisa kay iti pagkatapos ang insidente ito, kagawa mo ito sa tabuan, kung ano ang ginimo, iti sila niya nagigagla daw after sa ito, nagkanto sa gilayon, kag nag-istoryanay naman sila sa pamilya. In fact, personal man namin nga nagpangayos ang pasaylo, kaya ang pamilya ito, ang ginakuha nila ng ilabla iloy nga dalon sa isolation facility, tisiling nila separado, kag mapalayo sa ila, ang itong isa sa nila ginakabalakan. Pero okay na sila niya, kag in fact, ang mga food packs na ginaprepara na ito. Ang nagkwataning punto ni isang pamilya, ang pagpadala okay na to. Pero ang pagkuha, hindi gid okay, kaya hindi gid wala gid sang PPS bla. Why gid nakasuksok sang PPS ang makuha nga sa ambulansya kung nag-inform to sila nga ambulance gid ang ginpasakyan sila.
Wala ko kabalo sa ambulance pero nagkuha nga taga-extraction team naka PPE Action Rex. O, tiin na ya, sigurado na gid na ya. Kag wala sa barangay nga ambulance ka nagkuha sa COVID patient mo. O, atong nag-inform to, ambot na no, tong kuha ni Kapitan Hardin. Ang nag-inform to, kung iyagid man to tawo, sang barangay. Ate, ari-ari ka nga ambal Action Rex. Kaysa to ambal mo nag-inform nga karton kag paibaloon. Ang mga nga supposedly maambal to kag ma-advise sila sa pamilya. Ang duty sa ambulance sa short. Ay ko diya kung Ato na ginagsakay na gintos pronsito, naka-short puti kag naka-stripe bayo, amo to? Kaya ambal sa tuni kapitan, hindi mo to member sa biyet. Sino to saya? Sa frontseat pa siya, siyang konduktor. Di ba si konduktor sa ambulansya? Ha? Ba si konduktor sa ambulansya? Konduktor gano'n. Tingala ko nga, kung duty ka sa barangay, ambulance ang ginasakyan mo, instead na ka-PPS ka, ang nagasalakay ito yung mga civilian, naka-short puti, naka-miniskirt, ano na magsuksok, hindi short nga lawlaw, kundi short nga pikit, puti pa, kag naka t-shirt to sa stripe, do mo tobla mo, do mo na nakita ko diho. Ano mo na, nakita ko sa video. Pero ang kay Mr. Ernie Pinidaya, ginarespitar ta na, ngang nagkuha sina iya sa Iloy, naka-PPS, kag complete gid sa sa tanan nga kung todos kung magkuha sang pasyente daho nga dalon sa mga quarantine facility bla. Correct. Ang iya sang barangay ni abiro kayuhan yung man bla. Kung nag-inform ka mo kung naka-PPS to, bisan isa lang tong bilog, preparar ka mo da. Huwag man kinanglan magsulod to sa balay nyo. Kundi ara lang ka mo sagwa, kuhan ka mo abi na, migapon, preparar, kay ara na dugay-dugay ang ambulance ang syudad, makuha sa pasyente. Hindi kayo nakashort kay mo puti iya? At yan mo na dapat siguro tulan sa mga kapitan Action Rex. Kung paano nila maplastar na, kag kung may labot man lang sa operation sa barangay, hindi lang mag-upod. Oo. Dapat likaw na lang. problema. Galikaw ta sa COVID ni katapusan. Pasakyon mo ya sa front seat, patuya sang ambulance, naka-short puti, kang naka-bayo pa stripe. Tiyay mo na problema kung nakashort ka, kung may ka nag-duty sa barangay. Kaya ibang ganis libre. Di, pero mag-duty ka sa barangay, naka-short ka? Mas kung support sa tayo na ilan. Balo ka ba yung mga... Ano to nga adlaw nga dito? Sabado, no? Sabado pa to, Sabado. Di Sabado, short nyo, puti. Kung sa barangay ka nga ga-duty. Kasi kung kwan siya, Narman. Kung lama ko din, tika ilipot din, Doon na kaya yuhom ko bala magkakita ko sa babae ito nga naka-short puti mo tapos naka-stripe sa sang bayo bala nagsakay sa front seat sa ambulance ang gitsita sang tagiya sang asang balay blahaw nga kantuhan nila. Yung narmo. Kung nag-langkoy ito sa kulit, guys. Ay, gida. Ay, ko alam ka ba, logi ko sinuto siya na... Gani? Pero naman, aris kapitano kaya kantuan nito, kag na istorya niya ang pamilya. Si Kapitan Ramon Hardin sang Felisa. Actually, nasitol ko to sila, ang pamilya na ngayon, dito pa sinisya sa akon, kay nang dala lang to sa iya nga, ang nadala lang siya sa emosyon, kaya siyempre kung ginikanan mo bla nga dalon, kung may COVID, tapos nawian sila sa palibot nila, mo na bla. The reaction lang to sang ilang, tabo bla doon, siyempre, hindi man na mapunggan ng ila bala tiagon bla, kung amo na matabo, ati daw, para sila daw, nawian sila, mo na bla. Galing hindi taman kit anon ta na kay amo nang nagwa nga resulta. Ugaling siyempre nawiya sa palibot nila. Tapos plus tapat napakpuinga katuan to sila sang nagpabalo malang to sila. Sang aton nga birds nga ang dararim makatto da sa ila kay pariti sila kay kadamo sang nakamotor das barangay nga pwede lang to pagkantoon o dra ka man lang sa balay sagwa mo o inform mong pamilya nga dugay-dugay may makuha na da preparar na no amo walang na nga ambulance kitong pagkantoon kagang nakasakay naka-short puti
Lipot pa? Action Rex kung gamiton nilang ambulance. So, na problema kung naka-insakto sila. Oo, ambulance na iya mo. Hindi na iya service. Ambulance na iya. Dapat ang paglakat na iya sa ambulance, may kadtuon na iya nga pasyente. Hindi kay muon service. Nanos kapitan ni... Sinong kapitan gani? Si Arden? Ramon Arden, dapat i-correct mo ni Kap. Kay kabudlay na. Kung paunipormihon mo puro puti ang short man lang, paunipormihon mo na lang. Para puti tanan, no? Pwede man. Sports attire bla. Ayo, amo nang magaw ka duty subong sang barangay. Hindi man iguro tanan nga barangay sang Bacolod, Pasensya, gid kaya mo na nakita ko mo. Naka t-shirt stripe, tapos nagkaputi short ang babae nga nagsakay sa front set sang ambulance. O sige, Action Art. Pero may tingog, pabati ko ng reaction Marlon. Tingog sang babaye? Si Vice Mayor, may tingog naman to reaction by at okay. Mga kwanto, taga-BH ang Sabado. May ara man to sila reaction. Si Vice, kaya nakuha itong reaction, kaya subong ginpatawag sa NIOC, manikag ginimbestigar, ini nga sitwasyon na para man matadlong bla. Dapat tadlongon gid na. Sitwasyon, kag silingi Vice, isa rin gilalantaw, kay kabalo ka nag-viral to mo. Uy. Wala mo nag-viral, siya sa IETF, pati siya ganin dalaig to. Ti laban kay IETF mo. Kay balo na nga ti ang tanan nga BHERTS man da siya. Kung barangay officials man sa, kay balo na kag gina-briefing na sila kung anong dapat tilimuon kung may pilikapon sa lugar nilang suffer sang COVID-19 bla. Gani, so pamati ko na ang tingog ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon o aksyon at tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nami pang taklas-taklas siya sa front set. Daw pamatyagan niya daw piyo-piyo siya. Ay, oo. May pang nagpangita ka to, guro. Sang dilargo mo, naway ka pa, guro, na salaan nga kumadrona. Nakaputi kay mo ya short, naka-stripe kay mo ya bayo, makadto kay mo, ma-inform ka sa publiko na ano nga klase sang panggobyerno ning ato niya man. Dapat ang naka-duty dira kagang makasakay sa ambulance, either official man na siya o kung hindi man siya official, pero dapat official gid kay ang giho sina gasolina sang pumuluyo ang nagagiho mo, di ba? Tugungan na sa kagasolina, magiho na siya. Ti ang pundo kagang budget magika na sa barangay fund ina mga ka-aksyon. Di pasakyan mo lang sa naka-short puti. Sino to sa iya? Kag naka-t-shirt siya stripe, sino to siya? Ang sa front seat bla? Ang sa tunga yang nagsakay, okay to, kay naka-blouse siya, kag naka-t-shirt man to, okay to siya. Kung amo to siya, pero naka-short siya. Sa front seat, ano to sa iya? Laway-laway, naka-short puti, naka-stripe. Ay, hoogid. Kanami, no? Ay, sige. Kantuhan tanay si Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Human Resource sa Kabangkalan, magasapol sining nga hapon, agod nga ibaloon kung sino ang mga empleyado sang syudad nga ipaidalom sa surveillance testing sa COVID-19. Kag sa Banwa sang Manapla, 62 ka mga LSI sa Banwa sang Manapla negatibo sa COVID-19. 37 pa kaiban galing ara sa quarantine facility ho na tala na ipaidalom sa swab test. Yaring kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar! May alas 2 antak na karon sa hapon magpatigayon sang meeting ako na sinapol ang Human Resource Management Office ako na HRMO sa Sudad sang Kabangkalan. Kag ila sirigin ayo gin napatawag ang mga empleyado assign sa administrative kag record officers sang City Hall ang mabalaan kon kaday sino ang ipaidalom sa ginatawag nga surveillance testing. Ay di matapos nga ti may pila ka mga nagtugang nga
nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigayon damlaglang nga mass testing matapos nga ti ang assistant city engineer nagatiliwan bagod man sa siring COVID-19. Pero atong una nga nagpa-swab test, naguluwa na tong mga result nila, Action Mar? May pito to nag-positive. Oo. So amo ni ang rason kun nga ang iban pag-isiri nga Do may assessors pa na bla sila nga na-swab man mo nagligad nga si Mana to bla? Okay, ang mga empleyado assigned ra sa City Hall gate, ang kalabaran nagsunrex sa inkuhaan na sang swab kag may arapagit sang another batch nga i-swab para nga at least hambal ni Mayor Pedro Zayco masiguro na gid lang no kay ang city engineers nga talatapan ara nga daan damo na hamtang ground floor sang City Hall sa babaw to damo pagito nga nga talatapan amo ni nga subong adlaw epektibo subong November 23 close temporaryo no ang operation sang City Hall kalawig initubtob November 24 kag 25 ang purpose ang tinutuyo para nga ipaidalom sa disinfection. Pero ang mga talabapa naman outside City Hall may ara nga mga opisina nga separado. City Hall sang Kabankalan sige ang ila nga regular transaction. So alas 2 karon i-final nila ang list mga empleyado nga ipaidalom sa surveillance testing. Ginabantayan taman karon sa hapon kay base mahingagaw mon pagwa ang resulta sang RT-PCR test. Pero may opisina sila subong? Daw wala mas may opisina sila subong? Ang sa City Hall close giya subong. Pila daw tatlo ni kadlaw bla mo? Until 25. 25? Mabalik ang regular business transaction sa November 26. Balik action rex, balik tatlo kadlaw nga disinfection. Mga independe, panay kay initanan kasandig sa resulta sang swab test sa... Doongan sila subong sang Imamayla, no? Imamaylan, may... Do City Hall man lang sang Imamaylan for disinfection man today mo. Do muning adlaw bla mo. May ara mga LGUs, actionaries kakadabulan, may disinfection na kinapatigayon mo. Daw regular na disinfection nila, may ara isa kadlaw, may ara dua kadlaw, may ara tatlo. Pero ting kabangkalan niya, dapat lawig-lawig ila sa ringa disinfection, ay kanamo sa mga nagtugang sila sa ringa positibo. Mabalanta man kay bati, maduruban, nagpa-swab test man si Mayor Pedro Zayco, ikadua, yan ang action rex na nga pagpa-swab test, galaom sa kapayunta, pag negatibo, kagati sa buong ara-sara nagapaway-huway, ay sa ring puluyan. Puluan ko, ang panuwasang Marapla, medyo mayong yuhom ni Mayor Manuel Escalante. Good news, ini para sa ila, isa na lang ila sa ring active case. Gali ka? Isa na lang, kang isa ni, amaning latest, amaning 28 anyos nga lalaki, locally stranded individual, siya sa Pututan, Iloilo, taga Barangay Tortosa, ini siya. November 15, nag-abot ini siya sakay sa Roro, abot na sa Bredco, pag-abot sa Bredco, Bacolod, insugad sang LTRRMO Manapla, in swab, November 16, pagka November 18, gumawa resulta positive, kung ara siya, nagapaway-way sa EB Magaluna, Healing Center. Pero ang mga LSI nga nag-alalabot, kundi ang nagpatigayon sa moratorium, natapos sila sa moratorium sa battle sa LSI, naglikad nga November 18. So November 19, balik pagbato nila sa mga LSI, dabo-dabo ang pa-swab test. Pero sa 62 taran, ka mga gin-swab, isa lang gid action rex na ang nag-positibo. Ayla sa quarantine facility, so kay Mayor Manuel Escalante, may 37 sa buong ara na. Ang 47 natala na ini nga ipaidaluman sa swab test. Ano si Mayor Manuel Escalante? So November 23, subong na adlaw amo ni sitwasyon sa atong banwa. Waway-way ang ato ng mga tao, masikita anay sa disinfection. Now, naghambal ako sa inyo na maambre na ang tanan na tindahan sa Biyernes kung magpadayon lugo. Ikay nagpadayon, siyempre ang akon na hinambal sa inyo, akon pagatumanon. Pero
maayo lang po sa inyo na kwaon tani on a weekly basis. Kada week, tanawon ta. Kaya na, ang ato na lang subong na ginabantayan, ang balik na naman sa LSI. Ang atong quarantine facility, wala labot si 2060, 60 na negative na nakagwa na tuya. May ara pa 37 katao naman sa sulod sa atong quarantine facility. Sa yun, test ni sila. So, kabay pa na magpadayon lang na ang mga LSI nato. Kaya halin pa man sitong nag-lockdown kita na may local transmission na gulpi lang nagsira kita. Ang LSI nagka-jutay-jutay naman to. Kinapangayo ko lang sa atong mga Ginoo na kaya pa magsigi-sigi na lang ni na hindi rin wala matamaan na magdamo niya ang positive sa mga LSI nato ng mga utod na nanabalik. Mayor Escalante, as of kahapon, November 22, confirmed cases sa Manapla 89, nag-recover 85. Tatlong patay, may isa subong active case. Ang aksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Salamat gidakson Marlon Hidavia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang ha, samtang sa way pa magkatimo-timo da sampalanyagahon pagtimo-timo na. May ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable at pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala. Ayos, sige, daligin lang kay Manlod Tanay sa mga ginpadala ninyo nga mga mensahe kay Ninita Arroyo Mahano dra sa Kabangkalan, may lang nga pagpamati. Kay Rodora Syoko, hindi halay ugtas, Action Rex, madugang na iya bukal mo halay ugtas. Ay, pwerte, salamat gid Rodora Syoko, no? Merly Gonzaga, may lang nga pagpamati dra sa Barangay Alihiso, kay Merly Gonzaga. And Jaime Manoran, Action Rex, ang isyo short nga puti nga hindi man to amo sabat ni Kapitan. Iya to ganin ni Action Art interview sa iya. Abiya serbisya mo. Siling ni Set Alunan. Jean Resisyo nga ay nano. Ay kadlaw siya. Rodi Miguel, basiga dulo diversyon ng driver o inupod si Kiriding. Ay pwerte. Rodi Miguel, no? Siling ni Idel Juntan, parang Idel, driver sa ambulance tulok pa, nakapula, di ba? O gani man. Atong sa kilid na gagi. Kita pa ni paring Idel ba? Thank you so much, kid paring Idel Juntan. Sa kay Set Alunan, may lang nga pag-monitor bisan late, no? Basta present, okay lang na set, Lani Hiromaniano, no? Lani Hiromiano. May lang nga pagpamati, watching live from Barangay Gibyuan, Tapas, Capiz. Salamat gid Lani. Thank you so much gid, no? Merly Dolido Magallanes, linya pikpik, pikpik man? Short ang tawag, Action Rex. Pikpik short. Amo na siya. George Gargasiran, may lang nga pagpamati. Sir George, hindi na sila preparado, guro, kay nga nagdinalagan sila. Gani man. And Ken Barido from Hong Kong, salamat gid Ken. Kay Michael John P. Season, good afternoon, Action Rex from Chateau Elisi, Paranaque. May lang da nga pagpasabaw kay Victorio Hison Jr. kag ang Dika Homes sa Kabog. Thank you. Ayos. And Lunisa Elbanbuena, siling Action Rex daw ga og tasla gasabat ang nagabutan ako bala Action Rex, ha? Ayo. Sige, salamat gid Leonisa Elbanbuena sa Barangay 35, no? Alex Montesa, perting kadlaw ni Alex Montesa. Nga daw wala sila gana sang sap Sir Rex. Base sap-sap ginahulat nila para sabton. Ligi Villares Archibar, nga hello Action Rex ba? Tani kami man matawagan ba? Sige, salamat Ligi Villares Archibar. Damo pagid intro. Trexie Busillo, may lang pagpamati iha. Sa kay Ming Gallego Gapis, kay Beverly Noha Bayot, sang Barangay Filisa. Beverly Noha Bayot, no? Thank you so much, Gid. And Lunila Tarosan, watching live from Gatoslao, San Sebastian, no? May lang pagpamati. Kay Rizali, mayong udto lang, Rizali. Sa kay Yob Quiniol, may lang pagpamati. Action Rex Canton, ayo. Kay Rose Gibara, may lang pagpamati. Kay Mary Jane Gostilo Isanan, salamat gid Jane. Thank you gid my good friend, no? Idi Recaport sang OTTG Taxi. Kay Jonel Halyurena, may lang pagpamati, no? Dino Alik, Jocelyn Kalamaan, and Tomas Brunyola. Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati. Gian Resisio, Jocelyn Libon Dispoho, kay Crest Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pagpamati. Kay Tiyay Juna Divulgado Lansar, ni Borco Everyday Man ga Monitor Action Radio. Salamat gid from San Enrique. Chris Kerry Paul Javier Tanatan, kay Almera Lima Lasarte, Marites Antipatia. Sige, gina-check ko pa Marites. Salamat gid sa information, no? Manjo Arniho, kay Navia Rose Francisco, may lang pagpamati, watching live from Victoria City.
Thank you so much, Navia Rose Francisco. And 28 himagbon, tamiyo ko lang pamilya, nabasaan tanan ni Kayna. Sige daghang salamat gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga nagapamati, no? Kay parang ti karon dugay-dugay dugangan tay na mga kaaksyon ang mga talamyawon naton. Sige dali gid lang, standby manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Life Extension Vitamin D3 nag-supplement. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa duwa nga pilason sa aksidente sa banwa sang Hinigaran kagabi. Hindi kritikal ang sitwasyon samtang ginahulat pa sang PNP kon magapasaka kasong pamilya sang biktima batok sa driver sang truck. Wayab aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye, aksyon Brian. Aking Rex, wagi ba dapat sang kabalakan sa duwa, no? Ngatong nalakiban sa aksidente kagabi dira sa area sa National Highway sang Sitio Kahilwayan, Barangay Gargato, Banwasan nga Hinigaran. Sunod rin kay Police Captain John Ganzon, ang hepe sang Hinigaran PNP. Arama lang sa bayagid nga sitwasyon atong duha kay bigin man tuman nga critical sila kag sila malanto nakasanggit man sa upod nilang motorsiklo, no? Action Rex sa Saraga Sundanay ini. Ang duha nga mga pilason ginkilala ini sanday Janister Guarin kag Leo David karon nagapayo sa ospital kag ang nagkalamatay diri nga mamaninggang kasanay sa motorsiklo
amo Sanday Chris Nicho David kag Jano Yonsal. Wala ni ang duha nga nagkalapilasan, way sila direkta iya nga nakabunggo dito sa truck nga nagaparking sining kilid sang dalan nga ginamaniho naman ni Jomar Esparagosa. Sa piya kabayan action Rex suno kay Ganzon ining sa Esparagosa iya nagapabilin pa dira sa custodial facilities sang hinigaran PNP. Kag ginahulat pa kung ano ang mangin desisyon sang mga ginikanan o pamilya sining duha nga nagkalamatay kag ining duha man nga mga nagkalapilasan kon sila bala magpasaka sang kaso o kon hindi. Angot sining nasabit nga aksidente liwat nga nagpangabay sa Ganzon sa tanan nga mga nagalabay dira sa National Highway sa hinigaran nga maghalong gid, maghinay gid kag hindi na magpagusto gid padalagan todo kag magpanilag sa kilid kag gilid kay may kaangay sini nga mga truck nga nagaparking dira sa nasambit nga lugar. Amo ng porsyon sa palayag ni Ganzon ginausisa pa nila kung ano gid kadasig ang padalagan sining duha ka mga motorsiklo na nagbunggo sining truck na nakapark sa nasabit nga lugar. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson na Brian Morden. Matapos ang balita ni Akson na Brian, kantuan ta si Akson na Eric Magbanwa sa BCPO. May lang ang pagpamati kay paring Romo Pasaporte dira sa barangay DC7. Ini manhunt operation sang Police Station 7 nagapadayon batok sa security guard bilang nakaluthang kagabi sa anay empleyado sang kompanya nga ginatrabahoan sini. Yari ang kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Hello, Action Rex. Your time is limited. Gani man, kadasig lang. Kadasig na sa oras mo. Gani. So, we have no more time to banding, no? No more time. Bukas na lang, bukas. Okay, bukas. Kay bukas wala ako, ikaw lang. Wala ka gali, buwas, no? Di off mo gali. Oh, yes, Action Rex. Ate, ako na lang boss isa. Ikaw na lang mag-muro-muro. Ayo. Ang oras, sabi ko kung Gani? lang. Sige. Biraon tari kay sa mga panato parisyo sa Station Number 7 led by Police Lieutenant. Uy, pa sila nag-surrender? Uy, pa kay tagtuapan nila itong lugar sa liga puli ining suspetsado ng security guard. Kasi nag-surrender niya sa agency niya? Wala man? Uy, ito, gin-check ang agency ito. Uy, ito siya ka-surrender. Base sa MPA, siya sa mga surrender. Kaya kayo, base kung otlam ito sa ulos ang MPA. Kaya gintiro yun ang isa, patay ka di kakabiyo. Kasi Joby Natividad Jr. taga San Dionisio, Barangay Granada ni. Isa lang igo ni Dionisio ni Natividad, pero patalang igo siya kasi 12 gauge shotgun ang gingamit ni Security Guard Antonio Inanoria, 25 anyos taga Kabangkalan City, Security Guard sang Seniority Security Agency ang inipanglutang sa kay Joby Natividad Jr. So sa kay Police Lieutenant Conrado Espino nga nagpamilit ini kagabi nga magsulod ang ining napatay nga si Joby Natividad Jr. nga anay empleyado sang 7G Taiko International Corporation nga dara man nagabantay ang ining security guard. Tigabi mamilit na magsulod ining si Ininoria kag dito may nalisay tabo kag sa kainit go si security guard ginkuhaan ni shotgun kag gintiro ining si Joby Natividad Jr. nga anay
operator sa among kumbuyahan. Yan yung parayag sa hepe sa police station number 7. Until now, we are conducting hot pursuit operation to apprehend the suspect, no? Okay. Kasi murder case nung nangyari na to, kaya kailangan magkaroon tayo ng positive output doon sa nangyari na to. Initially, sir, anong ginkamunuan sila sa ilang ginamo, sir? Kahapon, ng alas 6, pumasok kasi itong victim natin sa compound ng industrial company, no? Pagpasok niya, pinipilit siyang palabasin nung suspect natin, pero mukhang hindi sila nagkasundo. Nagkaroon ng baisay sa both party. Hanggang sa makapag-isip itong suspectado natin na kumuha ng issues firearm niya, hindi na nag-isip. Talagang binaril niya itong ating biktima. Ano ba, sir? Doon siya nagtrabaho? Former employee ng industrial company. Isang forklift operator. Sabi ng ibang employee, first week of November, tinanggal siya doon sa trabaho. I heard parang lasing ito? Nakainom daw po. Yun po ang sabi. Patuloy po tayo nag-iimbestiga kung ano po ang dahilan na iniintay po natin na sana mahuli po natin itong topic natin para maklaruhan. Proceeding po kami sa lugar kung saan siya nakatira. Saan naman po sa boarding house dito sa Bacolod City, most probably wala sa ibang uuwian at mga kaibigan na pupuntahan. Hindi po tumitigil ang kapulisan, no, para masolve po ang problema na to, mabigyan ng justice to sa ating biktima. Action Expression na lang Contrato Espino ang hepe sa police station number 7. Ang inyong kakso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbalor ka report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan Ikan sa siyudad sang Cadiz, inimay kang tanan sa 4 ka mga persona nga nagkaladakpano sa separadong operasyon sang kapulisan kontra illegal nga pagpabulang sa siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Sagay. Sa detalye sini, we have aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex, 4 ka mga persona ang nagapakatubag karon sa kaso sa pagwela sa Presidential Decree number 449 upon ining operation sa kapulisan kontra illegal nga pabulang. Ini sa separado nga operation sa 2 ka mga police station diri sa may siyudad sa Cadiz kag siyudad sang Sagay. Sa siyudad sa Cadiz, alas 10:15 exact na sa aga kahapon, ginsulod sa kapulisan ang illegal nga pabulang sa Purok Sandra, Barangay Tinampaan, sining siyudad. Upon ang mga katapo sa Provincial Intelligence Unit sa Negros Occidental, Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Major Alvimar Flores, kag Cadiz City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Ginakop sanday Melvin Beltran Ilyamore, 24 anyos sa edad, residente sa Purok Martisan sa Barangay Tinampaan, sining siyudad. Ginakop man si Lemuel Vinancio Ipico, 55 anyos sa edad, may asawa sa Granville Subdivision, Barangay Daga, siyudad sa Cadiz. Na-recover sa amo nga ginpatigay nga illegal nga pabulang ang 2 ka mga buhi nga mga hinigtan nga manok at 2 pagin ka mga patay na nga mga hinigtan nga manok. Nga sa diin may mga pilas pa inay kag bulang. Pagabot sang kapulisan, nagpalalagyo ang mga manugbulang. Bagay ngining 2 na lamang ang ila sini nga nadakpan sa siyudad man sang Sagay. Alas 10:40 takna kahapon man ginpatigayon sa bayan sang Purok Lowe, Barangay Rizal sa among nga siyudad.
gidakop sa Rolly Alcover e Bargamento, alias Rolly, 40 anyos sa edad, may asawa sang Purok Agata sa Barangay Rizal sa among syudad. Ang ikaduha gidakop Wilson Iwayan Jr. e Gadurjela alias Pukol, 25 anyos sa edad, soltero sang Purok Lowy sa among man nga barangay. Na-recover man ang mga ebidensya, duha ka mga fighting cock nga buhi, kag subong man duha ka mga bulang. Ang bit money nga naglambot sa 360 ka pesos nga na-recover sa kapulisan. Inikaroon ng apat ang detinado sa nagkalilain nga custodial facility sa nga police station. Sining nainibitan nga lugar kag gini sila subject nga pagpasakan sa kaso sa pagviolar sa PD 449. Report gikan sa siyudad sa Cadiz kay siyudad sa Sagayon na sa balita una sa aksyon. Iri sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidaksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kag syudad sang Sagay. May lang pagpamati kay Dennis Richard Tibor Roma sa Banwa sang San Enrique. Sige, daligid lang standby mga kaaksyon. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita,
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan, Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kami nagpasalamat sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwas sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.